Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Night Patrol magasunod sa tinikid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikaridad nga pagulita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Kinkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. Sabado nights, walang batid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan natin kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights. Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights. Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga panangkana, mga matag panamati, karon nga adlaw Sabado night. Hataw, Sabado edition, Petsa 18. May nabili pa kita nga bali 98 dias, magabot na ang adlaw sang Paskwa. Kag may nabili pa kita nga bali 105 dias. Nagabulag na sa ato ng tuig 2021. Agato naman nabiyabihon ang pagsulod sang bagong tuig 2022. Sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa aton sini kapulisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sini mata kadulungan oras sa kagabiyo ng atong sini nga Patrol 2. Ang atong sini nga Crosswind Patrol kay na panagalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kagimulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Dugay-dugay korpyo na. Anano pa nga mga eventualities. From where the action is pang Sabado night
Builog na ito ng puwersa ni Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bugina. Ay pagbantay sa News Center, update sa balita national, international, breaking news, flash report, update sa COVID-19, ginatutukan ni Action An Defensor. Opdaman kita sa ato siling mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Broadcast Engineer Henry Sporgar, backup diri sa ato nga IT expert Action JM by Keen. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sagbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagat, inyo siling angkurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilin isa ka oras, 15 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Unang kabayan sa kato, sila kapagpangalagad sa masamig, ginadurong sa inyo sa kalawan sang D3 Bayo. Sa gihapon ang atong nga pag-remind sa publiko, sundon tanang gihapon ang health protocol. Pag may available nga bakuna, magpabakuna na. Ayaw na mag-isol-isol pa. Ayaw na mag-indi-indi pa. Dipensahi ang imo sini kagalingon. Ang importante sa tanan, disiplinahon ta ang aton kagalingon. Hindi ka mo magpati-pati pa sa kunano nga mga istorya di olamor. Ang importante nga fully vaccinated ka, kompleto ang bakuna mo. Kay bisan matapikan ka sa COVID-19, hindi ka matamaan. Ang sigurado lang, kung wala ka na pabakunahan, laban kagid sa tamaan. Ang halos ginadala sa ospital, pribado man o kon pampubliko diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga biktima sang COVID-19 wala gid mabakunahan. Ang kalabanan sa mga fatalities o nagkalamatay ang mga pasyente sa COVID-19 wala man mabakunahan. Amo na kaya importante ang bakuna sa lawas ng tao. Hindi na ka mo magpili pa sa ano nga klase nga bakuna. Importante ang available lang, ang ara lang nga may bakuna sa inyo barangay, sa diin man nga lugar sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Ang iban nga mga syudad, ang iban nga mga probinsya, diri sa pungsod sang Pilipinas, nagapangayo pa ya sang dugang bakuna. Kita aton diri sa Bacolod sa Negros, may mga available nga bakuna, pero kung kaysa do hindi pa maubos. Ako lang tawon tati, damo pagidyang wala mabakunahan. Indikasyon lang ini nga may iban niya, hindi makaitanan, hindi gidya, kag wala gidya plano na magpabakuna. Iara naman na sa inyo In the long run, kung anong matabo sa inyo, sa wala mabakunahan, matapikan sa COVID-19, hindi nyo lang pagbasulon ang gobyerno. O may dapat basulon, inyo kaugalingon. So hindi na paghulata pa, nga sa ulihi maghinulsol ka. Kung sa bagay, ang hurubaton sa mga katigulangan sadto nagasiling, gani hamba sa mga tigulang ang paghinulsol way man permi kuno gawna mo ari man permi sa ulihi. Pero te ang worst kay 50-50 ka na. Muna nga permi nga ginasulit-sulit ko gidya sa paghambal, hindi ko diya matak-an magsulit-sulit sa paghambal. San tawag nyo ko yung nga uli anon kag plaka nga buka
importante, pasulit-sulit ta sa paghambal. Sundon ta lang ang health protocol kag magpabakuna. Hindi nga porsyon o nakabahin sa katong sila nga pagpangalagan. Kadulong siya sa kalawas sang D3. Ang nawala pa ginpatumas syudad sa Bacolod ang ginatawag nga Alert Level 4 status agin classify sa Department of Health tatlo pa ka lugar diri sa Western Visayas. Ang Alert Level 4 status isa ini kasahi sang risk classification sa COVID-19 situation nga ang tinutuyo amo ang ma-identify lamang ang lugar nga pwede mapatuman ang granular lockdown para sa amat-amat nga paghalog sa ekonomiya. Sa interview ni Action Boy Duran kina sa Action Firing Line niya nga programa, insiling diri ni General Community Quarantine kung ni ang General Community Quarantine with heightened restriction ang ginpatuman sa Bacolod tungod ginaulat pa ang resulta sa pilot granular lockdown nga ginapatuman man karon sang National Capital Region. Kung saan ina i-impose o ipatuman ang natawag nga Alert Level 4 status, pamatian lang sa pila ka mga news and public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Tutok lang diri sa aton sila nga pagpangalagan. Sa Western Visayas, ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 naglabot na sa 120,064. Nagapanguna ang Negros Occidental nga may madamo nga bag-o nga kaso sa COVID-19. Ang record subong adlaw 280. Ginsundan sang Iloilo Province sila 174. Syudad sang Iloilo 163. Bacolod City abi nyo pila? Mayo ka na duga mata-mata nubo. 96 na lang.
ang Guimaras 44, ang probinsya sang Capiz 41, ang Aklan 38, ang pinakanubo Antique 12 ang ilangan record bag-o nga kaso sang COVID-19. So ang kabilugan nga nag-alayo as of now, as of September 18, naglabot na sa 101,100 ka mga tao ang nag-alayo na. Ang patay, kabilugan sa Western Visayas, COVID-19 cases, naglabot na sa 2,812. Pero sa datos ng Department of Health sa Western Visayas, ang aktibo nga COVID-19, based sa record nila, naglabot sa 16,123. Sa bilog nga Pilipinas, ang record subong, abi nyo pila, 2,347,550. Kay ining adlaw no dugangan, abi nyo pilang dugang sa bag-o nga record cases sa COVID-19. Inilang adlaw, abi nyo pila, 23,134. Grabe, no? Ang nag-ayo subong adlaw bilog nga Pilipinas sa milyon man, ang record sang DOH 2,126,879. Ang patay sa kabilugan nga pungsod sa Pilipinas from the very start sang pandemic COVID-19 hasta subong naglabot na sa 36,683. Ang active cases based sa datos sang DOH Philippines nagapakita naglabot na sa 184,088 ang active COVID cases whole Philippines. Muna nga hindi gyapon kita magsalig-salig. Kaysa nasiling ko na permi, damo na ang nagbulusong sa sobra nga pasalig. Sa subong nga tsimpoy a pandemic, sa sobra nga salig, damo na ang nagkalabiktima, damo na ang nagkalamatay. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang ini nga porsyon sa ato nga pagpangalagad, ginadulong naman sa iyo sa kalwan sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon. Las 10, Scorpio na sa Bacolod. Importante lang ang nagli nga public service, ginapaksyonan ang tanan-tanan nga mga himata, kakilala, kaparentihan ni Teodora Diding Garcia Parian. Napayabalo sa inyo ngayon siya ang napatay sadtong September 16 dira sa barangay Canlamay, Banwas ang Ilog. Ang lubong ni Teodora Diding Garcia Parian natalana sa mabot nga September 22, Miyerkules nga adlaw. Ang nagapaksyon ang iya bata si Eva Parian Di Maala. Our condolences sa pamilya Garcia, pamilya Parian dira sa barangay Canlamay, Banwasang Ilog. Standby ka mo karon dugay-dugay after sa observation report sa aton si Patrol Action Dale. Ang aton karon nga pasada pa premyo panalo 2021. Dugay-dugay ha. Sa naman ka driver ang makabaton sang 500 pesos sin o inisya. Ano ang iya sininga rota tagadiin ilang edad? Ina karon hibalawonta sa ato nagapadayon nga pasada pa premyo panalo 2021. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:02. Standby na sa report na Action Rofo Dita. Standby na sa report na Action Roger Gutiv. Ulang to report sa ato si Patrol 2. Balon ta naman ang sitwasyon sa Metro Bacolod karon nga gabi sa paglibot-libot padayon ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari si Action Dale Salazar sa report observation. Del, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may kasanag kadulom. Ngaw. Do tunga-tunga aw. Kasadag una mo dati diri sa Rizal Park Action Eric mayo-mayo na dira ang lighting. Bangod sa ginpadulungan sang patrol subong gabi ang Rizal Park no kay under renovation din siya. Te subong sanag-sanag na Action Eric. Tahom na. Pero hindi pa siya open sa public. Te ano may gawrjada? May ara pa isang mga nagatrabaho bala pero tapos to gid ang ilasing nga trabaho. Te may gamay na ko sila guro nga pag turo tandog pa jutay da gamay. Yes, kumbaga mga finishing touches guro ano? Last touch Action Eric. Kundi after sila kundi di pa na guro mabuksan ko matapos sa kagaway na tao nag-obra Action Dale no? Correct. Pero pamangkot sino ang ma-maintain da nga hindi anay pwede na magkatuan kag mapulupungkuan sa tao da. Kami Action Eric sang guidehouse. Ako naman may gwardya. May guidehouse na sa area pero wala pa gwardya. Kasi nga tonday ang kwan nga ginatan-aw da nga may mga finishing touches da after siguro ti simpre bayaan na nadamong. So pamangkot parang kung hindi pag man open sa public kinahanglan may gwardya da nga magpatuman kada adlaw o kada may duty kada gabi gid. Yes, sama na importante Action Eric kay before isang wala pa dira na renovate na improve
dom hadlo kadula maglabay actionary kay parte kadulom. Kaladlukan. Kaladlukan. Tapos kadagko pa da sang puno kakasya kadaan da. Mm, Kasi correct. paglabay mo bala may nagapanabako nga kapre blaw. Or may magano. O kung hindi ka na may tayho bla. O kung ba say may makuha sa imo sa nga bag. Mo na tang delikado kami magataya si mo na sundang. Oo. Awa mo Kag isa pa da sa ginatan ato del black kung wala gid man da black dapat gid man da guro kag gwardiyahan na kada adlaw kag gabi day, especialmente gabi ha. Kay base bla kon rumbuan na bla sa mga alsa palda bla da. Oh, wala mo. Ano, hindi kani himuan na da nila nga daw rest house kada da sila mahuluig da igda da. Amo nang bawal. Amo ginada. Amo nang pala tayo na once ng mga ma-inaugurate, turn over sa LGU, kag ati buksan na sa publiko kung ano ang mga guidelines sa patakala directionary. Pero pero dire sa guidehouse, may include siya or gid patindo gid bala actual actionary ka para at least Inang guard house siguro silibog inhimo gid nga guard house ya. Bago gani siya actionary Ati, structure. ko tibot silingon hindi kaso nga may gwardiya ginadaguro ya. Correct. Amo na siya ang mayo-mayo kaya ang security directionary at least may tao dira na magbantay. Oo. Para ano Ayun ta si Major Sarona nga rubinga mo sang tao ida isang pulis kada gabi. Correct. Ano labay nila kada oras Labay-labay naman na hindi man na mabudla maglabay-labay sila ka mag panaog sa ila patrol car ka maglibot-libot kadali da. Kay before actionary may mga insidente nga na-record nga may mga pagpangawat, may mga snatching nga nagaluntad. Sorry, hold up Yes, kaya actually dira sa may kilid sa Rizal Elementary School may mga tricycle driver na mo. Kaya iban sila hasta man alas 10, alas 11, alas 12, pero iban lang mga nagatrabaho sa call center sa BPO company. Ang iba nagahulat pa dira sang salakyan actionary sang Punataytay going south. Ang iba nagahulat sang Bata going naman sa north, no, dira sa may Daran Lacson. Okay. Sa mga call center. So munang dapat siling bantayan kay iti sa pag-visit aton kaina, magluwas ka may guidehouse, may mga improvements sa mga pavement, sa mga grill situation Eric, may ara sang playground. Gani no, may playground kag pwede ito ka-exercise sa mga tigulangan kay may portion dito na pwede ka-exercise action Eric ka. Ati namin ginada kung naman balik ta sa normal da iya kabataan ginada hampay. Correct. Kabataan kag sa mga nanay nga nagabantas kabataan kung magbalik ang face-to-face classes, posible mo gina ang timing ginada action Dale. Timing gid, no? Once nga mag-resume ang face-to-face classes, sekte man yung vaccinated man ang mga kabataan, kag may mabantay na maginikanan pala sa health protocol, may implement sa hapon. Nami ang ko bala dila magtan-aw sang Rizal da bla ikumpara sa plaza. Okay. Doka tinlo, doka pleasing. Doka tinlo, doka plastado gid bala dilaw. Plastado. Kag ang lugar ito kaligwa. Ligwa. Unlike sa plaza nga do karikot. Actually, ang isa rin sa mga ihatagan natin sa commendation action Eric, di ba, gin-renovate. Usually, may mga renovation, may mga puno ang ginapangutod. Inaya. Pero dito sa Rizal Park, wala dito naapektuhan. Ara sa gyapon ang dagko, dito ang mga kasya. Ara gyapon action Eric. Gali ang makapoy mo da dil, abi mo na no? Manilhig sa daong kakasya. Siguro may butam na guro si Mayor Bing, guro nga street cleaner. Subong diri sa may plaza ba wala gid lamang dugay nag-disperse sining mga street cleaner tiba si sakop man. Sila sining area of jurisdiction national. I-maintain ta na dayang Rizal Park nga ligwa, tawhay, matinlo. Di ba Del? Correct. Para nga base kung sa ulihib la mangin isa pa na sa tourist spots or attraction. Di ba? Damduman ko before dogin criticize na online action Eric mga mo na bla COVID pandemic pero may mga rehabilitation ka project. Pero makabenepisyo tao alam mo na ka mulay ang syudad kung maghimo ka mag-renovate sa inspire sa pandemic kay hindi ba may budget na iya nga daan? Why pala yung pandemic kaya budgetado na iya? Ang i-clear action Eric ang budget hindi na yung local fund. National na iya. National, iya ka TBM. Gani. Bulay lang siya ko sa mga politiko sa kay do sakyan pero ang ipasakay lang hindi piya mo. Yes, sa mga nagtakom ti damo naman praises, ginadayaw pero sa wala pa nagsugod, pamuyayaw. Sa wala pa nagdayaw, sa wala pa nagsugod ka nang nami nagapamuyayaw. Subong ka natapos sa ang kakampiyon nagdayaw na sila. Correct. Sa mga Eric sa may
bago, dito ba sa may kilid, do ka, seaside. Park? Bantayan Park. Bantayan Park. Tanaw lang Bantayan Park. Sang bago kay Kampiyon. Say man nga may budget ng DBM ginallocate. Pati recipient man ang bago LGU sang siliga beautification kundaga nga mga programa. Ang makabenepisyo, hindi ang Bacolod, kundi kita nga Bacolinyos. Correct ka. Subong maglabay ka to. Doon naka-cordon pa siya actionary, hindi ka tayo makasulod pa. Gani, no? Kay wala pa pala formally na turnover. Ang amuning rehabilitation ng project, wala pa formally na turnover. And then, may mga perimeter fence na action din. Kung may si Platan, gid? May perimeter fence, wala? May ara. May ara, no? Dumayara action, Eric, may ara. Dumayara perimeter fence. Inablang hindi ka dali yung kasulod bala? Open siya. Open siya. Open siya. Okay. Ang fencing nga ginamuno naton doon sa kilid ng sidewalk. Sa side, sang footwalk? Sang footwalk. Okay. Ara daya, may ara tuod, no? May ara. Pero kung sa sulod ka gidya, wala perimeter fence gidya. Do open sa public na niya mo. Open siya. So kaya na may police line ng Tor Yellow Line. Nga tayo mo na, since wala pang ma-turnover, hindi na pwede masudlan na kamampangan. Correct ka. Ang basi blada, hampahulang pangan sa ibang kabataan blada, Itod man, may kabataan nga tilapit na ng barangay, barangay 16? 16. Damo squatter dati, basi kabataan mo, sila tila katato, mampang tato. Sa Boulevard. Siso-siso tato. Pero kagi nati, kayo na daw katawhay man to Ang mga nagatrabaho dila kag tiara pero sa kay natin sila ning nag-exercise actionary ka. Gani. Nagapatawa kag presko tong hangin na. Nakapungko ka tuway. Nakapungko nagsulod. Sa ko nag-picture ka naman to mo. Nagpicture. Siling ko gitaw basta si Delia basta mga lugar nga mapresara yan na kuha niya ganyan picture ya. Correct. Para at least makita man sa publiko nga may aras ang development. Ng project bala natapos gid. Natigayon gid. Kalang turnover mo na nakaroon ang ginakulat actionary ka. After siyang kasanag, tidiri kita sa Kadulom. Anong dulom ang Bacolod? Hindi, do kadamo actionary sa mga nag-profile picture nga itom. Damo nag-profile picture itom sa Facebook. Ang kalangitan, guro? Hindi. Daw malalang sign nila kung nag-itom ka ng mga profile picture sa Facebook. May kandila. Dito namatsan ka na actionary. Kaya mo nang okay kalaban sa mga patay nga may pamilya. Ginabutay nila kandila, no? Kandila. Subong nakibot mo daw. Dulom na gid? Dulom na gid. Kasi mo sila nga Facebook to. Dugay-dugay. May itom. Dulom, no? Si mga dulom. Itom naman. Siguro kayo, guro brand out pagkudak na Kaya mo lang subo-subo, no? Kahit kalabanan, makita natin comment condolences. Ang iban padala-dala sa mga warm messages para at least ang balatsagon sang persona magtulutawhay nga may raman sang nag-ulikid sila actionary ka. Amo nang padayon nga panawagan nga vaccine works gidya actionary ka. Ito totoo lang din ang halos vlog kakalamatay di sa Bacolod sa Negros. May COVID gidya. Laban. Galing ko sa masibang dalang ko kisa galing kiti iba niya din may mga pundo na ginaman niya nga balati ay nga nalala mo. Walang budlay. Ginadala-dala na blako sa ti plus kati subong ti amo nay mapasibang dang gid nga ang nyaging kamatan ni Kwan COVID ginaya. Ay bando na tabuan blaw tapos connect na lang. Naging connect na pod na sto na. Alam na basta kun wala resulta diri sang test sa molecular laboratory na positive or negative dira. Hindi pala lang kalabanan sa nagkakalamatay gina-swab test gid no? Yes, kalabanan na generic pero kung may mga pamilya nga mag-decide nga hindi na magpaswab actionary, rekta na ilubong. Amo na yung rekta lang ilubong or i-cremate. Correct. Pwede na siya. Okay. May kilala ko nga mga pigado nga pamilya nga hindi man kasi ang cremate kay pila man bala kalibo-libo actionary kang gaston mo. Ilubong na lang dayon. Lubong na lang dayon. Amo ni natabo sa kaso sa Bacolod lang agin ganito man basta agin tiro di sa may barangay dos na sila nga duwa to. Ang babae, ito kundi taga Victorias to. Di kayo may prosesong probinsyal nga before mo kwao ng patay, dalawin mo to sa lugar mo sa Victoria, i-swab test anay. Kaya pamilya, doon narikutan, gano'n na-decido niya, hindi na lang pag-swab test, dalawin na lang naman, na-rekta lubong, siguro kipadala na sang kurason loksin Ang national na kang iban nagahulat pang bangkay sa mga morgue, kay ginulat pang resulta sa test. Kaya may mga pamilya man yung aluyot, kaya nga maghaya mo. Pero dyan, ikabla kay, tiko magpositive na, most likely, ang recommendation, ginanilaya, i-cremate, no?
amo gina. So amo nang subo galing blaw no. Subo na nga kumpiyansa ka nga hindi ako bingin ka matay pero sa uli ko mag-positive ati automatic cremate dira or lubong within Why ta ka pabangkot sa health expert Dale kung ang tao nga mapatay wala abiling ba COVID ka mapatay sa pwede sa matapikan COVID kay patay naman. so far daw wala pa na generic nagwa ng mga Amo gani provide kami wait na ikakonsulta sa mga expert no. Yes, daw wala pa so far generic ang idang senaryo. Kay most likely gadyang kalabanan sa nagkalamatay kung makuhaan swab test ang resulta positive mo. Positive. Pero may kilala ko nga negative siya. Negative mayara siya. Napatay. Di pero pwede na yan mahaya no. Pwede mahaya. Basta negative. Negative. As long as negative ang generic. May kilala ko napatay siya. Oo. Nga mo galing sa mga sa mga Napatay siya in natural death. Natural death. Wala isang COVID nga kaso. Wala isang COVID nga kaso. Kay amo na ti nagapanigurado man ang mga morgue ang generic Oo, ang mga nagaimbalsamar. Jani man. Kay ti risk man nang ila sining risk COVID. kay expose man sa generic. Kagaway kagid mo kung ikaw nga pamilya nga napatyan kag imo nga patay positive sa test, way kagid mo ang recommendation niya automatic i-cremate mo gid. Correct. Or ilubong dayon. Yes, exactly actionary ka. So muna kasan nagkademti hopefully ang publiko naton kaya ano maningita mo sige apong may nagapatay. No. Kag kapyar ka del na mga RD ang syudad subong massive nga vaccination pero kusa pila lang ka porsyento ang makapabakuna no? Nanotice sa actionary may 24 hours sa Jollibee dito sa ISO. Pero chutay pila ilis ipon gid lamang nagapabaksin. Pero open siya 24 hours sa magaga. Pero amo na I don't know day kung may ara ka data sa syudad nga nakuha nga kung pila pa ka pumulo sa Bacolod ang wala mabakunahan. Actually, kala kita sa 250 plus thousand ang na-vaccinate. Kaya ang target ka Bacolod Emergency Operations Center ara sa 420 plus. Amo ning adult population. Adult population. 18 years old and above vaccinary. Kaya wala pa man niya, ano mo? Tisubong pila pala 200 plus? 250,000. Iban diri first dose, iban diri fully vaccinated. Dala na tanan sa 250,000. Yes. So, butsilingon, kung kanong tawon tayo ng ilang datas na, butsilingon, damo pag isa Bacolod, wala ka pa bakuna eh. Damo pag vaccinary ka. Di pa bangkot nga, may ara man tayo 24 hours nga, pwede ka babakuna nga, wala gid. Amo na galing nga dapat kung ano, kaya kasama mo mo sa nga trabaho, at simpuhan mo gid. Oo, liguhan mo gid na. Liguhan mo gid. Hindi mo na yung rason nga, kati ka wabra pa ko lang alam pa ko, hindi. Kung pwede pa lang absinan, absinin lang anay ah. Yes. Huwag mo na guro, maperde ka lang sa kadlaw, ano pa naman, pero importante ka, protektado ka, di ba? Correct ka. Ano man lang kinintos mo ka isa kadlaw. Oo, ano man kinintos sa tabi ka, kada COVID ka baguntay, buol mo man. Kadarati, pamulong pa mamungol ka gid sang bayad. Problema gid sa pamilya mo. Amo nang problema sa ka. Yes, so. Kag temo nati hopefully buligan nato ng LG yung sige-sige natin i-convince ang publiko nga mas damo ang benefits ng vaccine nga mahatag sa lawas sa Santa Vaccinaric. Magulang naglabay ang police station number 1 Abi kung serious na wala unod. Hindi, sa 9 PM eh. 1 hour before sang curfew 9 PM lang sang series eh. Okay. At bantayan sa Lunes kay basi maunod-udura. Ang police timing na din sa Lunes pagkadaso nga pag-duty mamadaso sa Sabado obserbara mo naman butsilingon kung wala gid kag dutay pasahero butsilingon ti gusto nang ambamo kung Sabado dutay giman iglesia. Correct. Basi nagpahuway. Ay nagpahuway na pala sang mga frontliners nato no. Amo gid subong ti ang iban may mga process nga iban naga-quarantine after mo 1 week nga duty, quarantine ka anay, test ka make sure negative ka balik ka naman si mo nga trabaho. Kaya basi mga healthcare workers din naton kalabanan basi may mga may mga private nga salakyan or may mga service or sugat man. Kaya man nga hospital din may may actionary may mga shuttle man. May mga shuttle bus man nga gina-offer para at least ang transportation allowance nila kag safe man sila actionary nga magpadulong sila sini nga ginatrabahuan. So far congrats kay Mayo ng atong sining panyempo. Kita ko bituon kita kag bulan ng kubo ka na sa chimpo ba? Matay ka na mo na pa. Tuod no? Hasta mag-December, no? Oo, ito ba problema patan pero may COVID tapos pero may bagyo kag ulan tito ka buisit. Correct ka. Kay usually kung December titik ulula gid actionary may mga time ganang iban nga nagapasko nga nagasaga inulan. Gani. Pero hopefully nga maging happy ang aton sining birth kay syempre December kag ang New Year action na Erika. Gani. Mga police station 1 natin nga nagalibot-libot.
Gano'n sila? Naglabay sa liwat, no? Kaya may mga, sila, kasi police visibility patrol. So, functionary ka maling observation report nga madalos ang patrol subong Sabado sang gabi hining gidulong sa inyo sang DTX 500 sa mga fatty liver dila manginom sang DTX 500 mag-exercise mag-usap ng mag-take sang DTX 500 may mataas nga antioxidants nga nagaprotekta sa mga cellular action nyo. Action dahil Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat din, Aksyon na De Salazar. There you have it. Congratulations sa siyudad sa Bacolod. Ato sa ng Rizal Park na. Halos tapos-tapos. May mga finishing touches na lang. Pero hindi pa na-open sa public. Because wala pa na formally ma-turnover sa siyudad sa Bacolod. Again, ang budget sa na yan, national funded na yan. Tahom tood kinay, nakuha na picture sa atong patrol kay na. Nami sa iya sining lugar. Do ka Bugnaw, nga do ka Ligwa, nga Katinlo. Balikan talaga ron sa Action De Salazar sa Talis Puspusan. Sa ato si Pabalaga, siya iya sining natipon nga mga aksyon balita. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:20 na. A report na Action De Salazar, ginadulong sa iyo sa Kalawansang Life Extension Clinic. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na. Kuya Police Staff Sergeant Makuring sa Police Station number 10 and Company. Monitor man sa ato ng iladira nga hepe, si Police Lieutenant Rondel Tapang. Tatarang-taran nga mga men and women da. At ang Police Station number 10, may gabigid. Binagid kay Kuya Police Staff Sergeant Makuring. Kinatamyaw taman ang bilog nga puwersaho sa Police Station number 6. Monitor ang ila sini nga patrol car. Led by Police Executive Master Sergeant Artos Esquadra. In action. Boy, pwerte. Upo dyan si Police Chief Master Sergeant Jen B. Hendran. Ba, amigo ko nga calves. Si Police Master Sergeant Loni Lanyuhan. Haraman si under sa supervision kag control niya ni Kuya Police Major Leo Estopa. Sa mga kapulisan dira sa station number 2, nato nga mga kuyas da kay Police Captain, kay good friend Paul Benson Pindon, mayad nga gabi da si Mosera. Tayo ato dira ang mga taga Basro Sumag, no, mga rescue group sa Basro Sumag. Natamiyo ka mo ni Juliet Sierra, frontliner. Si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto sang barangay Mina Sipalay, abaw naga-monitor man sa atong sili nga pangalaga diri sa Action Night Patrol Program. Si retired Police Colonel Placido Hintoleyo, arat sa manuka niya og mulo monitor daw puwerte. Diba kita ta, sir? Pwede kita sa reject nga manok? Daon kami ni GM manok ka. Kung mo lang sir nga reject, kakuam lang reject mo lang nga kal.
Biliwaslik man di sir. Laog-laog ko lang na police retired Colonel Placido Hintuleya. Kung ako nang kilala ko kung may ara si Yawat Paman. Ayo di Burma. Ayos. Sige. Ang iban nga mga ang iba naton nga mga blang nga mga greeting. Pakaroon natin na standby sa report ni action na Rofo Alagit dita ha. Ang aton nga mga listeners si Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family mayong gabi gidra sa imo madam. Nagapaurok-urok. Uy, ang ako na amigo baw. Good evening, G&G. Girl na girl. Ang K9 ni boss nagulpihan sang homemade sauce spicy. The Alfonso ang igo kay Jiri Pedrajas. Kay nung Jiri Pedrajas kitugli ya. Ano tugli si nung Jiri Pedrajas baw. Bago ko kita sang amox ni anong Jerry Pedrajas igo wala may igo sang Ponso pro sa homemade sauce spicy sang G&G gulpihan gid sa total ginis toto sa ni Losada mo toto sa ni Losada ato blang ginata ko to simo nga mino basi madaho mo to kay kuan kay Madam Karen bla i-text ko lang sa iya or sa imo ang kuan ang contact number sang G&G. Balo ka naman sang favorites ni Vice Gob. Ini Vice Gob niya, kampiyon pare sang Limo Sisi. Ay, pwede. Lagsaran na si Vice Gob maka-pressure pagkaon. Sisig pa sang G&G ang paborito ya. Ay, dumahuya man ta. Alex Montesan Company, may kabigid. Kay Manong John Bilonyo da, isa Mrs. Pritoy kag John Mahilom. Erlinda Miranda, may gabi. Richard Dait Pacheco. Jinky Jalagdonda. Kami lang si Vanessa kag Doc Matt Mayo. B-Boy Villasor. Ang nga pamilya ito sa may Pandanon DSB. Mga miyembro sang Energy Fans Club sang Action Radio. Marami lang kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Joy Laurin, may gabigid. Dara sa may Purok Sabis, Barangay Villamonte. Ara si Filton Lipura. Salamat gito to Filton. Mga sukit. Star Mayo, watching from Sandy City, Chicago State. Puerti si Madam Star Mayo. Mayo gid. Mila Milyara sa pool. Purok Sunflower Tangob, check attendance lang. Paring kinalang siya guys ang Tokyo, Japan. Noted ni Toto Sani Losada. Thank you Toto Sani ha. Ikuan mo gid na pabugal mo gid ang G&G kaya nakakadto ka na to. Pero pagkaon ga bilib mas Toto Sani. Kami po dito yung hanot isang burger. Sige, check na mga report na gikan sa ato mga correspondent. Durante sa report na Aksirofo, guro, aras sa Aksirofo. Away pa, unang taray gurong kwan, aton nga pasada pa premyo panalo 2021. Unahon tayo na anay ni, pagkatapos report na Aksirofo. Standby, sino ang driver nga makabaton sang 500 pesos. Pasada Papremyo Panalo 2021. Anong para mo? Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa #1 AM radio station. Aksyon Radio! Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Congratulations kay Manong Rogelio Pareño, 63 anyos, e-bike driver, Barangay 30, Bacolod City. 500 pesos
Again, congratulations kay Rogelio Parreño, 63 years old, e-bike driver sang Barangay 30, Bacolod City. Ikaw ang aton nga winner sang 500 pesos. Pasada Papremyo Panalo 2021. Samtang nagabiyahe, magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Pasada Papremyo Panalo 2021. Basi, ikaw na ang tagdaog sa 500 pesos sa cash sa kada adlaw. Dari lang sa number 1 AM radio station. Magkuha na sa entry form sa good na kamasakop sa Pasada Papremyo Panalo 2021. For DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 085 Series of 2021. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Pabalik din sa ato mapalagad ang ato sini winner sa Pasada Papremyo Panalo. Ginadulong si sakalawat sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C na papatutuan sa mga eksperto tunay. Kagang report ni Aksyon Ropo Dita Dugay-Dugay, ginadulong sa isakalawan sang Santo. Na mga report na gikan sa ato siling mga patrol unit reporters. Unahon ta report ni Aksyon Rofo Dita. Live report sa area sa Silay, dala ang Talisay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Rofo Dita sa report. Aksyon Rofo, alagit it, waswas. Agay! Ato na to, agay. Agay! Agay. Sabi ko ba yung gabi ko, agay ko? Naigo ko sang pana. Sakam naman. Gayaw naman ni si Manong John Milonyo, pero nyara na sa. Igani man. Pero ginagay ko gid action ni Rek, man gito yawan ko ni Tulikoy kagina ko. Yun ano, sino? Eh, pili ko gito yawan ni ko gina. Ah, ni Felix Campaniel. Yan. No. Oo. Bako mo Imo. panyaga kami sa Dalcos pagkalimit namin kay tilapia sa bakit unto ko. Agay. Tingala ko gali. Nga tilapia man ang kinaon ko o ang iya gali pasapaw pasay. Oh, sakit. Oh, iya, way sakit unto. Imo sakit unto. O gali kung sa bagay ni laka-laka pala unto ya. Ako sa bakit unto niya. Gani man prosa, labi pa naton ti imo ganada. Ate, Kakailangan i-sustain mo na da, ha? mo Kapalo ka na gani, sang man. bot ko silingon, ha? Oo, Ato na na. Sekreto, tanan, ha? Ato na. Ang importante, sustain, ha? Para dayon, ha? Sa temon niya, Son Eric, matulutawahay ba, kanami ka katahom sang gabi niya sang iba niya nga mga ginikanan, man tapos na i-atudlo mo yun sa bataan, ready para sa Monday. Ang iba niya nga mga module at nanay kagtang niya sa bate. Lalo pang grade sila. Ang grade sa bata nila, ilaliya. Joke. Kasi, congrats sila sa mga nanay nga tapos na sila sa mga module. Kag nakatulog-tulog ka pa, huwag naman nagtataan sa nga lusi kag ate ko ni Palo. Kasi matulutaway na. Gari man.
So, aksyon na, Eric, ang tulad nila tipo niya nga balita, dili sa manuwas lang sila, sa gihapon niya masako sa gihapon niya, mapisan sa gihapon magpanakop ang amon diri iya kapulisan sa pagpangunan niya Police Lieutenant Colonel Robert Petate, nga amon diri chief of police, sa diin ang tanan iya nga may mga warrant of arrest, ginapagtag isa-isa ka ginapanakop ang gididilaw. Nadakpan man gini kanina aksyon na, Eric, ini nga personang may warrant of arrest, kilala kay Harold Jong Ilubaton, tutong 60 anyo sa Paligon, may asawa, anay pumuluyo ini sa Sitio Bara, Barangay Mambulak, sila diri sa nga sila, kagya sa karon na nagapuyo na sa Greenfield Subdivision, sa may homicide nila sa may siyudad sa Bacolod. Gida ko pinisa kayo na malas 4:15 ang takna sang hapon sa may Sitio Bara, Barangay Mambulak, diri sa siyudad sang sila, iniangot iya sa warrant of arrest sa criminal case number 13124-40 para sa kaso sila nga anti-violence against women under children action na, Eric. Ako kung pagbayaran ini sang Republic Act 9262, no? Kag may canceling nagdangat sa 36,000 pesos para sa sila temporaryo nga kahilwayan. Ining wala tabares kin issued in Honorable Judge Dinadal Chongson Trocho sa Regional Trial Court branch sa Porting labas diri sa may siyudad sang Silay, kag may pitsa ini September 3, 2021. Ining operation kaginang din patigayon yung pagdakop sa Perusyon Action na Eric, recorded iniya sang padikam na ginasuksok yun sang kapulisan aksyon na Eric. Ini karon na ining naimbitan niya nga persona, itinado din sa may custodial facility sang Silay PNP Station. So, action Eric, ang magluwas ni mga siyudad sa Silay, kaga siyudad man sa Talisay, matulutawhay, ginapasalamatan gidya nga wala sa mga tukupon ng mga insidente kang aksidente, kay man nagabantay gidya kang nagalibot ang kapulisan sa siyudad sa Silay, kaga siyudad man sa Talisay. Magagawin kita dito sa Talisay, istorya itong mga mingkong mga pulis ng mga kapulisan man dahil Police Staff Sergeant Canalas, kaga madamo pa to So, monitor man sila aksyon na Eric, kaga sa ato man sini, mga ka-aksyon, diri sa sila, hindi lang magsulay, di ka na sa kaso kagila na, kaga sipon man, likaw-likawan ta na labinagin sa aton sini mga senior citizens, kag sa aton sini mga kabataan. Pangabayan na, likagawad yun bilong yun. Mapisa niya. So, aksyon po? Aksyon direct? Basi mahutika mo na sinong John Secreto, ha? Okay. At ang Secreto, rato ang duwa ni nung John Secreto, tarang na. Okay. Amo gidada yan. Namunod na sila. Gusto mo, palibuton yung pabilog na sila eh. Sige na. Report! Sa sila ay para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Grupo Dita Jigger. Wala sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Salamat gid alagit it. May pitik ka pa, ha? Aksyon Rofo dita reporting live sa Dakpan sa Silay, area Santa Talisay. Ang gabi nila sa kay Manang Jocelyn Song Comidya nila sa Barangay Jess. Kay Madam Eva Sangko, kay Toto Joel Sangko and Kids. Ayong gabi nila. Kay Josie Lin. Good evening. Natamyaw lang ni Alexis Wingwing Torre. Agya pamilya dira sa Valladolid kag Paranaque. Alin ina kay Alexis Torre from UK with love. Maninoy maing kay Maninay Chari Salvacion da gapaurok-urok gid. Daw si Sermon Lopez. May kapit dira kay Sermon Lopez. Alin ni Sermon Lopez pagod na si Lula nyo. Basa di picture sa akong si Lula, basa libro. Biap ni Guru sang iya nga kwan, sang iya nga apo. Bonjol. Salamat
Carlota City nag-monitor ang bilog na pamilya ni Jinky Dagia Montilibano Mirais. Dira sa syudad sang La Carlota. Salamat gid sa inyo dira monitor. Madayon nga pagranda di nga pagmonitor diri sa inyo palatuntunan. Yan na tamyaw taman dira si paring kinanong siya guys ang Tokyo, Japan again. Mga taga-Transcom nga monitor sa aton da, no? Nang gabi sa mga taga-Transcom da. Ang taga-Transcom nga monitor magli sa aton. Salamat kita. Sige, alin sa report na Aksyon Ofodita. Ari mano, may balos mga report si Aksyon, Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Direct, may gabi sa mga ka-aksyon. Sa aksyon sila nga mga balita. Aksyon Direct, dire ginagmay, ginalagto. Alang gura, pero ito daw COVID-19 Aksyon Direct, daw gatrasa, jadi ramo, no? Di ko saka lang gasaka. Oo, kali ang yayasan ka, Facebook na magbantayan, taman ang president rin, isang pista 15, 106, pag 16, pag 115, tapos pagka 17, 106, balik ang isyap nga nakaregister. Yabot kay kubong wala pa man nila ma-posting ang ilas na message na sila. Pero sila mga hindi man taga-sigot na may mga patikin naman. Hindi daw mo nila abot natin. Pero tudagan sa gaya Aksyon Direct, may 14 nga naglugang naman. Nag-positive, 14 nag-positive. Pag-arak man, may limaman nga nakarecover ang siyudad sa gaya. Kalutangan sa siyam, 25 na yan. Ang siyudad sa gaya Aksyon Direct, nga active cases. So, sa Japon, ang problema, amo Aksyon Direct, ini ang Japon ang sila sa mga kauturan sa pagpabakuna. So, taway pa nga ito, overcut nato na bala ang mga kung ano na ginawa na unata, pati bakuna, ang bakuna yan. Actually, ang bakuna, kung nato nagigya di gina siya butong. Di siya butong, but prevention siya, kag protection. Yes. Sa atong lawas, no? Kaya way na nga ginagarantiya nga kung mabakunahan ka, di ka na magkatubig, pero may protection ka na. Bago lang basi, ang akon nga ito'y 4 anyos sa ilan. Fully vaccinated, gamitanan, fully vaccinated. Very good. Sa kami, ito, bulubat yan, ang ng Iloy. Daw, nag-palman siya, nag-ilanat lang siya. Ang palakoy mang kalawasan niya. Pero, Aksyon Direct, agyang, kasi budlay nga na irakam. At subungan na niya kung mag-atake, Aksyon Direct, ang saguna, ginatawag kang kaso. Lulungan na yan. Lulungan nga nagatalamog ko lawas mo, lulungan nga dulaan kayo ng tanabor. Sakit ulo mo, ilanat ka, ubo ka, sipon ka. Kaya hindi ka bilang makagiho, mayo. Plus pagin natin kung kulbaan ka, tapat na giling. Pero kung vaccinated ka, mabutang mo gitong naunawaan, vaccinated siya. Kumura nga, tuon giban, may aragin man niya protection. Kung once na ma-vaccine ikaw. Kadira lang sa Australia na sila ng Bacolod, Ibaragibarago, di ba may 8 na sa mga pamilya nga nagpasitin. Ang mag-ipod ko na patay ko sa ilagang ko ilay nga 55 anyos, kagang ilang may 68 anyos, vaccinated, yung bro, mag-utod to. Why good? Ito yan nakasardar. So, magkaya mabakaan. Tama na, bala? Kaya lang-taon tagin mo, permit nga ini matahatagin dyan sang protection nag-building nito sa recovery program nga sa Japan ng Tagayo kasi may
may church po ito ginagawa kita sa Sarere, Victoria, sa kapastor parte isang bakuna. Agansap ang gambalang isa niya ito, bakunato na yung kanan. Siling way man nagansap sa kanan. Pero siling nga, hindi ka mag-Victoria bakuna, respetuhan na yun lang sa. Sa ton pa, itong nagambal nga, hindi ka mag-Victoria parte bakuna, hindi ka gusto magpabakuna. Hindi mo na ang muna. Sa Derek, pila kadlaw. Kasi ko niguhon ka, ay kagid siyang panagang kahit panaming aktor Erika. Tao daw pa pariyogin sa tinita kay aktor ko nga daw na igo din sa panagang sa agit sa kaya na hindi ka siyang COVID. Hindi ko na subong neighbor nga ginapo ako sinipot ni sa grit naglikat kami nga mga minalmaan. Wow, bravo. Tingnan sa sinere ko, magulang yung puso bata na patay ko. Sa gindala ko na rin sa KBC Clinic, Vinci Clinic, ito na sa report na COVID-19 suspect ko. So muna, daw kabuglay ko tama. So ang lamangkot ng gabi, bakunado man sa kunak sinere ka. Amo lang mangkot yun, di ko mag-group sa ang bakunado, way nagkakawag ka, way bakunado. Kung bakunado na ta, hindi na kaya mapatay ka tao ya. Bisa lang kaya ang may bulwas na matao ka na, sunod sina, mapatay na. Kasi hindi may life, pangitang ginatawag, kaya depende paghalong nato sa ato sige nga kapusa. Sa pila nato sa mga balita, sa ato sige nga pag tutok pa sa iba ng mga balita, mga informasyon ang aksidente sa Blaston Eric na natabo at sa may sabay sa Caridad National Highway dito sa may Barangay Luna at kung dito ang biktima at magsadya siya sa disiplin kasi ang inkwentwala ang aksidente sa to auto nga yun din nga accident ba? Kontra sa isa sa Yamaha single motorcycle. Kaya muna nga daw may ara may madamit. Kaya niya ang senaryo. Ang yun si action nga para plate number Foxtrot Alpha Foxtrot of FES 70989. Ini ang maniho ni Marcelino Brasa, 68 anyos, kag presidente ni isang dalan Waluna, dari sa may Katadi sa Senerik, ang si nakaresto ito sa kay Merlin Brasa, sa siyudad sa Sagay. Ang kay Getro naman Yamaha ini nga single motorcycle nga ginamaniho naman ni Kim Agabon 24 anyos soltero sa Propaglaong Barangay Sunto. So resulta pinagkinatabo ini mga alas 6:20 kahapon. So ang resulta meron kasi simat ang tagsa ka mga unit ang yun din nga accident, amisman sa yasmin driver side up lang tapaludo, samtang ang single motorcycle naman daw, perfect ang igo eman. So gindala sa bahin sa KBC may disiplin ng Chikib Agapon, dahil dapat at mag-nagsayo nga paggulong, may mga recommendation ng customer para sa x-ray. So, amo na ang ginatag kadisite na na peripisisya na gud nga ini generic at matagaan man sang nagakaigo nga pag-monitor sa iyat ni nga ulo sa iyang awat mula nga kinalama x-rayhan man action sekta. Nagpabilis nga yara karon sa Pumpical Facility 18 anyos nga gindakop ini action Eric sa mga launa immediate sa hapon kapon sa bahin sa crossing Martita barang sa Burgos pinagapangatubaw kung kaso lang nga 4 towns sa 5 towns diri sa paghimulos ka. So Nobel recommended ang kaso na patuloy sa kay Nolan Namoko Iganala 18 anyos pa lang ang edad
Presidente sa Sitio Punong sa Barangay Burgos, Sininsilanda. Inoperate mismo ng Police Lieutenant Colonel Roger Bicero po ng Deputy na si Police Lieutenant Lister Oliveros sa tubugman mga pulis sa walang seksyon ang sila nga warat o pares at Julio Agitresto yung 21 mag-umalaga ang taga-imagine pirmahan ni Honorable Judge Julian Henenea ang ex-judge ng RTC Branch 66 yun may ara na 5,000 rate at i-relation back to direct sa Republic of Civil System silingon nga to patindi minor at biktima na sini nga ginimuat o kung ang akusado o kung ang nag-akusarap sa direct sila. Dahil siya matapos man ito ginpa at igalong sa physically criminalization para ay kabisihan po sa bahay sa DCTPLC. So para po na ito ang report, balita, informasyon sa may norte ng mga probinsya sa Negros Occidental ang aton sila nga pagparamyaw siya po at mga silalata sa Magdalidiyas sa Mr. Jonathan Diaz natamyaw sa magkakonsual kaya iba siya po kay totoo po hinulan nagpamati siya doon kay mamin naman sa Tirabambo nagpamati magkatulog siya kaya nagpaurok-urok sila gabi sa aton man sini na mga balita may gano'n na mag-ubat ako nagpamati ginasaton natamyaw sa markay yan po siya ako kay aragit nagpamati ng paton direkta diri sa may Sunad Sangkadis una sa balita na sa aksyon sa aksyon po dyan report sa Bacolod aksyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Dagang salamat yun aksyon na Roger Gutib reporting live dira sa Northern Negros. Nagabi nila kay John Ramos sa Manuasang Binalbagan. John Ramos ang Binalbagan. Happy listening. Magabalik ang iyo sa Liga Patutunan when we come back. Balik ang report sa ato sa Liga Patrol 2 in aksyon. John Dale Salazar. Kay Chris Arsaga dira sa Singkang Airport. Nagabi dira kay Chris Arsaga sa Singkang Airport. Mabalik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by Coca-Cola. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang
samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name na amat-amat ang kami sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Action Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain.
Now, parang mahimo na ito this should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you... Balikan ka to sa nga Patrol 2, balikan ta sa Action Dale Salazar. Sa ratibo niya sini nga mga police report, Action Balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Dale Salazar sa Balika Report. Dale, please come back. Action direct sa bayan sang Banwa sang Muisha, isa dari kalalaki na dakpan si Arnel Salinas E. sobre Mesana, 49 anyos, sa residente sang Zone 5. Banwa sang Muisha, samtang duwa din nakapalagyo matapos nga gin-operate sa Muisha PNP. Bangon sa illegal card game action na Eric, isa din nga dakpan nga peso karon sa Muisha PNP. Kag na-recover diri sa operation sa Muisha PNP nga 140 pesos nga bet money, mga pulungkuan na mesa kag playing plastic cards action na Eric. Ang suspect ng recovered items na yara karon sa custody sa Muisha Municipal Police Station. Sa bayan diri sang Bacolod City, ang singkang airport sa karon mayroon sang 68 ka mga active nga COVID-19 cases action Eric sa silingang mga tinion. Bangod sini mayroon sang inisyatibo nga ginobra ang barangay singkang airport nga nagrenta sang 8 ka mga oxygen tanks action Eric nga ila sini voluntaryo kag libre nga ginapakulama sa mga residente nga luyag nga mag-request kun mayroon sa mga himata nga nag-experience siya sa kabudlayan sa pagginhawa action Erika. Ginapahayag diri ni punong barangay Rosina Distrito sa barangay Singkang Airport ang iningi inisyatibong ginhimo kasunod nga mayra karon sa kabudlayan sa pagpangita sa hospital action Erika para kun malami mabakante pa nga mga COVID-19 beds. Kasunod man sang public advisory nga ginpagwa sa pila ka mga private hospital. Lagi pa na Corazon Noxin Montelibano Memorial Regional Hospital nga kalabanan sila sa mga COVID-19 beds na sa full or maximum capacity action Erika. Ginpahayag diri ni Kapitan Distrito kangay isang sitwasyon sa ingon sining nga si Anay Councilor Cesar Distrito nga COVID-19 positive karon nga nagulat pa sa pila ka adlaw antes nga na-admit sa hospital. Nagapangabay ang Singkang Airport nga barangay sa mga pumuluyo nga magpakig-angot lamang sa BHERTS o kung barangay action Eric in kaso gitpan nga mayroon sa mga persona nga naga-experience ng difficulty breathing para mapakakulam dira sang oxygen tank samtang wala pa sang bakante nga hospital sa mga private or public hospital man diri sa may Bacolod City. Mga balita nga natipon sang patrol, ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat Gate Patrol 2. There you have it. Kapugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program. Sabado night nga presentation. Liwat naman ini magatakop temporaryo. Balik naman kita sa Lunes, same time, same station. Ato sa mga patrol na unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Action Dale Salazar, back to back kay Action Ninyo Bugin ang atong piloto sa Patrol 2. Action Roger Gutib, Action Rofo Diita alias Alagitit. News Center Action on Defensor. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baiki. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa mga Station Manager Action Una Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong walagad ang Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio, Bacolod.
Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.